Sa number 4, bisan gina-extend ang voters registration sa COMELEC, malawig sa gihapon ang pila sa gwa sang USLS Bacolod, kaina sang aga. May report si Romeo Subaldo. Daw box office hit sa gihapon ang pilahay sa voters registration sa COMELEC sa Bacolod. Halin Lasal Avenue pa kadto sa Doctor's Hospital ang pilahay. Si Rebecca tumandok sa Mursa. 7 na siya katuig nga nagapuyo sa Bacolod. Lasing ko pala sang kaagahon nagpila na siya sa gwa sa University of St. Lasal Bacolod. O galing, wala siya dala nga ID. Hindi na po guro pa yung aga, mga daso na lang eh. May babalik registration October 11. Ang ini nga grupo sa mga taga-Takuling, last 12 pa lang sang kagabi, iyari na diri kag nagapila. Wala na tulugay. May mga obra kami na nagbinan gidi umod. As doon sa mga mo din? Hindi na ka mo natulog? Wala na tulog siya. Wala na tulog siya. Ako muna nga tanay namin. Sir, kung may dala ka nga kape, hindi paigig kami. Wala ka malulog yung mga tanay ito? Bantanay na lang ni sir. Bantanay na lang. Ang ini naman nga babae, las 12 man sa kagabihon nagpila. Halin ko no sa kabog, luyag niya nga masaylo na sa Felisa ang iya nga voters registration kay kabudlay mag-iho nga mga dokumento, wala nagasinanto. Hindi nga gawin mo kahit nga... Oo, kay kabudlay makuha mga kananganan sa barangay kung di registrado sa imong ginestaran. Ang ini nga mga hubines naman nga taga-barangay Handumanan, wala sila makahibalo nga extended ang registration. Las 8 pa lang sang kagabi, ari na sila sa pila. May bitbit sila nga placard nga nagapangayo og pagkaon, kay wala pa sila kapanyapon kag nagkapamahaw. Sutso family sir. Asot susang? Gabi. Dito sa lang, bay sa likod. Ibang toras 12 ito, kamul sa sorry, kamul sa likod. Nga, Kamtige. Ano? kay? It's a prank. Taga-tiin ka mo? Ano ba na? Di ka balo ka mo extended man ang registration? Why? Balik ko ni last day subong. Musugod diwat October 11 sa 30. Wala ka mo nakabalo? Ang ini nga mga babae, naglantaw na lang anay isang movie sa cellphone samtang nagahulat sa pila. Sa kilid sang kwan, nagapunsok ang mga nagalaom nga makasulod pa sa 500 nga limit sang COMELEC. Bisan extended ang registration, luyag nila nga matapos na inisubong nga adlaw. Iban sa ila, 3 na kaadlaw nga nagabalik-balik. Tatlo na lang ako balik, sir. Balik lang. Tatlo na ni? Oo. Daw masurrender ganin na yun. May mga nagareklamo kung nga ang iban nagapila na bisan may curfew. Ang iba naman may nagapila na kadaan para sa ila. Ano? May curfew? Nangyari pa din yung tao na din gabi? Tao na? Isang may curfew? Hindi ato to, kami alas 2 pa kami. Hindi pa kami diyan kung masunod. Subo nga daw dapat kung tani ang last days ng registration. Pero kung extend inis ang COMELEC, liwat magabukas ang registration, humalin Oktubre 11, tubtub 30.